Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan, Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Action Bray, mayong gabi kag sa aton mga listeners. Ari na lakat sa aton timpong gabi. Martes kita karon kakalipat na ko. Martes kita karon Nobyembre 16 tuig 2020-21. Na dissipate to ang atong low pressure area. Napili na lang ang ITCC, no? Ari siya nag-aapekto sa Palawan kag sa Mindanao upod ang Davao de Oro kag Davao Oriental. May gindulot ni siya nga magalumon ang kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob nga tugay ni siyang IPCC. Ang share line, another complementary nga weather system, nag-aapekto diya sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon. Dito partikular sa lugar sa Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, magalumon ang ilang kahawaan nga may pagulan. Tugay ni share line kag northeast monsoon. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, lakip na kita dire sa western seaboard sa Kabisayan. May pagulugalom lang ang aton kalangitan hasta maggalom ng aton kahawaan. Kalmado nga may naligwin lang ini nga mga pagulan. Tugas ang localized thunderstorms kag napaidalom kita sa mahinay asa sa may kasarangan lamang ang pagdukoy-dukoy sang hangin. Magalin sa namin na nasidlangan o kon northeast kag ang kondisyon sa aton kadagatan nara sa Makanay asa sa kasarangan lamang. May tinion nga mabalod kay ti ang low pressure area ang trapya ara pa man, no. So may takos ni siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton karon nga astronomical tide. Karon alas 9:50 ang taob naton 1.3, magabalos ang unas alas 4:15 buwas sa kagahon 0.2 metro ang kanabawon. Kag alas 5:18 kini nga po nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya alas 5:40 buwas sa aga. Ari kita subong 25 hasta sa 31 degrees Celsius. 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Action dry, no? Si Vulcan kan laon. Oy, musta siya? Unsa kapag tayog, may moderate nga ginbuga ni siya nga white steam laden fume sa timbuok nga 300 metros ang kataason. Kag nagkulap ni siya sa direksyon nabagat na nakatungdan kag nabagat na naaminhan.
Okay. Timog Silangan, Timog Kanluran. Dason may jutay nga pag-ios-gios sa iyang abaga nagagiho ang iyang abaga daw sa rampukan niya. Gamay lang, no, according ko sa aton volcanologist. 355 tonelada ang asopregin bugaya sang sa 11 Nobyembre sa takos nila. So amo ni pabiso sang DOST people sa gihapon sa aton general public stakeholders. Hindi pa mapasakaan sa 4 kilometer permanent danger zone kaya ra pa si Bulkan sa alert level 1. Dason ang earthquake information ta mayo gid way may paytay og diri sa occidental ug sa oriental side action by. So safe kita, no. Amo ni kabugusan sang lakat sang Chimpo kay Bulkan kanaon ka pagtulutay og diri sa aton palibot sa aton monitoring alert and warning system. Maulo-ulanon man gid palibot ta Sir Gan, no, mo ning Kalmado balabantayan. mayo. Mayo man lang, no. Sige. Sir Gan, may pagmadlos sang hangin. Isolated lang ang ulan niya ni karon. aha, sige. Sir Gan, salamat gid may gabi. Welcome. Yes, sir. Salamat gid. Okay, kuana, medyo kulo-kalmado according kay Sir Gani Republika nga aton sinilakat sang panahon tiamo na sa mga utod naton gyapon nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, uno na, subong nga adlaw, Martes kita sa Nobyembre 16, 2021. Aksyon Firing Line. 39 días anabilin Paskwa na, samtang 46 días anabilin kabagasaylo naman kita sa tuig 2022. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacola.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton yari na sa 0963-7570874. Ang aton sini pamangkot for tonight mga kaksyon, simple gid lamang ano. Ang death penalty liwat no nga matawag naton nga daw wala sang tsansa dira sa Kongreso mga kaksyon. Una sa nagligad nga semana si Senador Ping Lacson naga-withdraw na sang ginatawag nga authorship, siyang author sini no sang death penalty. Kamo liwat nga pamangkot naton uyon bala kamo nga may death penalty gid no sa mga sala lang medyo mabulubog at ginabi nga mga sala, mga heinous crime, drugs, mga rape, kag korupsyon, kag iban pa mga bugat. Anong sa inyo bilang tao? Next nga set sa aton sining kuan mga utod nga mga public officials, luyag ba ninyo nga padayunon tani liwat si death penalty ano? Sige, answer lang kabadra sa aton sining kuan aton sining online and sa aton sining text hotline kay basahon tagi dina karon la 7:03 na Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Aksyon Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Aksyon Firing Line. Sa balita lokal mga kaaksyon, sunod to kay PNP Chief Carlos mga kaaksyon, ang bago nga PNP Chief naton diri nga tutukan gid ining eleksyon nga palabuton sa 2022 kay ti ini every kwan malang ini mo tag 3 years or 6 years mga kaaksyon. Oo, nagahilina bo ining nasambit yang eleksyon. Susunod diri sa PNP Chief, tutukan tagid ni kag ang Pro-6 subong nagapreparar na sa mga lugar nga makabig areas nga concern kag hotspots kon election ang pagahambalan. Aksyon Firing Line. Samtang didto iya o kon kagabi makaksyon sa Barangay Bataho Circumferential Road, may isa na naman ka traffic accident involbar ini sa isa ka motorsiklo nga nagasakay dire ginbawian sang kabuhi kagang SUV nga ginapangita pasubong kon sin-o man ato kay ang imo siri nadala sa ginbawi na ang kabuhi na patay gid mga kaksyon. Aksyon Firing Line.
Samtang ang iban pa nga balita mga kaaksyon, diri iya sa Police Station number 2 na dismaya ang Police Station number 2 matapos nga nagpalayag ang pamilya sa tong commercial sex worker nga si Maming to nga ginpatay dira sa may reclamation area nga hindi na sila interesado pa sa pagpasaka sang kaso didto sa ginatudlo nga suspitsado. Action firing line. Amo na kung kaisa nga pulis naton do kadulaan kagana sa pag-imbestigar pero ti mandato gid nila nga mag-imbestigar mo. Tanong mo na galing karon kay hindi mag-file kaso ining pamilya at irespetuhon ta naman ning ni sila sa amo sining sitwasyon. Action firing line. Ang ibang nga mga balita makaksyon gikan sa probinsya sang Negros Occidental with Action Marlon Hinovia karon dugay 2022 annual budget sang NEGOC ginaprobahan na kaina sang hapon. Dako-dako ni sobra 5 bilyon mga kaksyon. Action firing line. Kagang mga balita, gika naman niya sa syudad sa Bacolod, Barangay Sumag, wala pa sang desisyon kung batunon o kung hindi ang floating restaurant mga kaksyon. Ano? Action firing line. Tawagin inagurahan to kay na ang daw Riverwalk dira sa may kilid dira katahom no pwede to kaulo istambay tapos dugang nga pwede na makanulo negosyo da ang mga utod ta sa kilid sang sini nga lalagawan mga kaksyon. Action firing line. Kay napagbukas ang bisita to daw si Kwan lang no Congressman Greg Sataya di na mga opisyalis sang syudad sa Bacolod kiti barangay Sumag man ini sakop man isang syudad sa Bacolod nga daw giko to may nakakita mi isa sa 12 ka mga konsehalis sang syudad. Action firing line. Bisan bisi alkalde kag ang alkaldita basi sako sila guros trabaho nila. Invited man ayan bala sila. Action firing line. Siyempre, ilan na di lugar ilan na di ilan na di Bacolod silang opisyal tadi pero may kukita ton kay namo. Sino nga tutod way gina? Action firing line. Ang pagsuksok sang face shield action sa Bacolod, voluntaryo na lamang. Hindi na mandatory pa. Oo, pero pag intindi sa palayag ni Mayor Bing, voluntaryo ini, pero please lang, himuon tagid tani. No? Magambal kita voluntaryo, pasuksok ka, o kung hindi, okay lang. Pero mas maging pakamayo sang alkalde nga ti, pwede, basi pamadlang, suksok lang tagyapon. Action firing line. Ama na mga balita lokal nga dapat aton bantayan sa aton sining pagpangalagad. Action Brian Warden. Action firing line. Speaking of COVID-19, mga kaaksyon, sa karon nga adlaw, ang kaso, amo ni gurong pinakanubo gid sa history sang COVID-19, ho? Halin siya nagumpisa siya nga nagtimbuok, hindi parehas ang pinaka first day, ano? Subong, ang kaso, 849, nagid lamang. Kabay pang ang tanan nga mga laboratorio nakapasa, no? Kag amo lang gini kanamuon, bao kanami, kung ning balita. 849 ang bago nga kaso kag ang aktibo subong sa bugos nga Pilipinas nagapabilin sa 25,464 nagid lamang kag ang patay 45,808 mga kaaksyon. Action firing line. Speaking of face shield mga kaaksyon, ang presidente nagpirma na sang memorandum nga ang face shield hindi na mandatory sa mga lugar nga napaidalom sa level alert number 1, 2, and 3. Mga kaaksyon. Action firing line. Sa bugos nga Pilipinas na sa mga lugar nga 1, 2, 3 na ang alert level nila dito. Inisuno sa memorandum nga pirmado na sang presidente. Pero sa mga lugar naman nga ara ya sa alert level number 4, ang mga LGUs dira depende kung anong ilang restrictions. Basi alert level number 4 pero medyo matulotawhay man lang, di pwede sila makakuan ayo man sa publiko nga pwede magsuksok, hindi man pwede magsuksok, depende sa ilang sining situation. Sa alert level number 5, di mandatory sa gyapon no? Mandatory sa gyapon si face shield mga kaaksyon. Kag sa mga hospital, sa mga medical frontliners naton, mandatory paghihapon si face shield mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Isan ako, pabor ko da nga susuksok lang mo face shield na. Kay daw hindi gid man siya masulo sa gabal kag mga bulubog-ats na wong nyo da. Makaproteher pa sa imo kag way man ginadiskriminar kung naka face shield ka.
mas secure ka kung naka-face shield ka mga kaaksyon. Sige, amo nang puro panibag o nga balita kag suwong adlaw may madamo naman nga milyones sang Moderna doses mga kaaksyon ang nagdangat man diri sa pungsod Pilipinas. Firing line. Kag kuana gamat-amat nubo sa iban nga mga lugar man pero didto bla sa iban nga pungsod si Delta variant naga-amat-amat man to saka ay nano nga sitwasyon ni man. Pero kita diri dapat mangin mahinalungon pa kita gihapon kay bisan amo ni ang aton nga sitwasyon subo nga matulotawhay na pero hindi lang gid mangin kumpiyansa. Action firing line. Liso kita gamay nga balita dito sa national mga kaaksyon subo nga adlaw kundi si Attorney Harry Roque kahapon nag-resign na bilang presidential spokesperson. Ini siya ginabuslan temporarily ni cabinet member amo si Secretary Carlo Nograles mga kaaksyon. Pagpongko ni Nograles nagratsada sa gilayon sa pila ka mga statement sa katapo sa media. Palayag diri ni Nograles depensa sa kay Presidente Rodrigo Duterte kag kay Senador Bongo. Suno kay Nograles aminado ang palasyo nga daw abandonar gid man nila ang ining PDP laban nga political party nila nga mo ning ginatungtungan nila sa nagliligad nga 2016. Action firing line. Sunod diri sa kay Nograles mga kaaksyon, luyag lang ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Bongo nga likawan ang gusot o kon problema subong nga nagakaluntad sa PDP laban. Kumadumduman nyo, si PDP laban may nagauyat subong nga duha ka faksyon amo ning Cosi Wing kag ang Pacquiao Wing mga kaaksyon. Action firing line. Tisubong si PDP laban wala nang kalaban-laban pa sa kay Cosi Wing kay wala na sang may nagpapili under sa sininga political party kay nag-withdraw man to si Bato de la Rosa kag si Bongo nagpapili pero sa idalom na sang ginatawag iya nga federalismo ng dugong dakilang samahan o kon gintawag nga PDDS mga kaaksyon. Action firing line. Si PDP laban subong Cosi Wing why nagid ka kusi. Why nagid ka laban because mga kaaksyon nga wala nagid sang may nagatungtong da subong. Ti sunod diri mga kaaksyon sa palasyo siya sunod diri kay Nograles ginhimo lang ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagpapili siya senador sa idalom ang sang PDDS para nga maglikaw sa anuman nga problema subong sining nasambit nga political parte. Pero suno kay Nograles si PDDS kag PDP laban kaalyado mang Japon. Action firing line. Ginpalayag man diri ni Nograles nga wala iya nagapalagyo sa International Criminal Court nga investigation si Presidente Rodrigo Duterte kun nga ini siya ang nagpapili senador. Action firing line. Kabalo ka ang gina-assume ka gina-presume sang tanan-tanan ginahuna-huna sang kalabanan gina-expectar nila nga luyag lang magpungko liwat ni Presidente Rodrigo Duterte sa anuman nga posisyon sa gobyerno even though nga tapos na siya sa pagka-presidente agod makalikaw sa anuman nga investigation nga ginahimo karon sang ICC bangod sining mga kriminalidad sa Pilipinas sa idalom sang iya administrasyon kon drug war ang paghahambalan. Action firing line. Suno ni Nograles dire way gapalagyo si Duterte sa anuman nga investigation kun nga nagpapili sa liwat senador kay gusto niya gid padayunon ang pagserbisyo sa pumuluyo. Ang pamangkot may gusto man ayhan nga magbaton sa serbisyo niya. Action firing line. Amo nang dako nga palamangkotanon. In fact, subong sa social media may mabasahan kada nga mga nagalinapta mga kaksyon. May nabutang niya Tagalog bubo ka na gid, no? Kung bala sa aton di ugag ka na gid kung mabuto ka pa sa mga tawo nga napun-an sang korupsyon kag katuntuhan sa ila nga pagserbisyo. Action firing line. Ina nga tinaga kung itatak nyo na sa una-una nyo puwerte ka bugat siya ugag ka na gid, no? Kung magabuto ka pa sa mga tawo sining palaabuton nga eleksyon nagapapili subong nga kabalo ka na gid sang ila nga mga background dira ugag ka na gid. Action firing line. Going back mga ka-aksyon dire sa kay senador kay Nograles siya klaruhon talanga luyag pagid ni Presidente Rodrigo Duterte nga magdugang serbisyo sa pungsod Pilipinas kun nga
nga nagpapili ini siya pagka senador. Action firing line. Ati, okay. Ang iban nga balita sa national, nagahilapit man kag nagakurdaman di ko magpati nga wala man ginakurdam si anay Senador Bongbong Marcos Jr., mga kaksyon, Ferdinand Marcos Jr., sining disqualification case again filed against siya dira sa Commission on Election, mga kaksyon. Kay suno, dire sa spokesperson sang COMELEC nga si Mr. James Jimenez, mga kaksyon, on November 26, ila na talakayon ang mirito. Kumbaga magapatigayon sila sang preliminary conference. Sining kaso nga gin-file sang mga utod naton nga mga miyembro sang human rights or mga human rights advocates, mga kaksyon, against Marcos sa ginaligar nga tax evasion case adtong mga 1995 to 97, mga 1990s, mga kaksyon. Action firing line. Kag magluwas sina, mga kaksyon, ang nasambit iyang case na tuhoy man sa ginpalayag nga may ara sang false declaration or declaration si Marcos sa iya sininga pag-file sang certificate of candidacy. Action firing line. Ano ning false declaration? Sa COC, hindi lang ko private sang kunano nga numero dira. May ara nakabutang dira kung ikaw bala nga nagapapili or gusto magpapili subong, convicted ka bala any cases or naman nga kaso nga gin-file sa imo, yes or no, kag nga daw mo man na mo, no? Pero nabutang to kuno kay Marcos, why siya nagpanugid nga convicted siya or may kaso siya labi na gining tax evasion. So may sobra ka napulo ka mga tao ang nag-file man diri batok sa iya. So duha ini ka lutubangon ni Marcos nga sa labto niya sa COMELEC. Action firing line. Pero suno sa Marcos naman nga kampo, siya mga nuisance lang ina nga mga reklamo batok sa akon. Action firing line. Ati sige, bolobantayan ta na makaksyon kung anong dangtan sina pila ka adlaw kay ti lapit-lapit na naman ang November 26, mga kaksyon, kag dira ta gini makit-an kung ano mangin desisyon diri sang COMELEC angot sang nasambit iya nga balita kay Marcos. Pero aring grabe ka masubo nga balita, isingit ko lang ni karon no? Isingit ko lang ni karon ng puwerte ka masubo nga balita ni dito sa Iligan, no? Ibalik ko lang ni karon, no? Ang iban nga balita, magka-aksyon ko ni subong ang aton sinilakat sang pamulitika. Tanan subong ang aton nga mga butante, nagapangita gini sila kung ano ang mga mabulig sang aton sini nga mga nagapapili subong sa kinahanglanon sang aton nga pungsod. Action firing line. Namuno ko naman to sa inyo nga dapat kung magpili kita presidente or anuman nga opisyal o posisyon sa gobyerno, kabalo iya maglantaw sang aton sining problema, korupsyon. Ang aton sining problema sa China dira kag pungsod Pilipinas sining inagaway tada sa West Philippine Sea. Ang drug war, ang illegal nga droga, ang kung iban pa nga mga kaso dispungsod Pilipinas, kapigaduhon, kag iban pa nga ginasuffer naton subong utang pa naton. Action firing line. Health and peace and order, mga kaksyon. Now, isa sa mga ginaproblema ginato nga dako subong, amo ang padayon nga pagsaka sining nasambit iya nga pagsaka iya sang presyo sang gatong nga daw hindi mo na maintindihan ang presyo sa kada simana. Action firing line. Nagasaka, pasakaan niya kalima, balusan niya kaisa, sakaan niya naman kalima, disgrasya. Action firing line. Now, kay kabalo ka makaksyon si Ana Kalusugan representative iya nga si Michael Defensor, nagpangabay nga kung pwede ipatigayon gid ang suspensyon sang koleksyon sa pagpasaka sang ining excise tax or koleksyon sa excise tax sa mga produkto nga petrolyo kung pwede mahitabo ini diri sa aton para mabuhin-buhinan ang presyo sang gatong. Action firing line. Ti ang ini makaksyon nga ayo sang representante gin palabot of course dira sa Kongreso, no? Kay damo sa nagambal nga dapat isuspender lang anay, may ara 3 bulan, may ara 4 ka bulan, may ara sa kon pwede na lang palawig-lawigon pagid abi, no?
para ang aton sini nga mga kauturan nga mga driver naton kag subong man ang aton sini nga mga operators makabawi-bawi man sa ila sining pagbiyahe sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Kag kon mahitabo ina mga kaaksyon, of course, halos tanan maganubo-nubo man ni. Like for example, ang aton sining baligya sa merkado, no? Tikon magnubo, imagine mo na 12% VAT excise tax mga kaaksyon, pila ka porsyento sa karon daan may rasang 10 pesos nga excise tax sa kada litro sang gasolina. Ara man ang 6 ka pisos iya nga litro man sang diesel mga kaaksyon, kag 5 ka pisos kada litro sang kerosene. Ti kadako kon madula ina siya nga amo na kadlagko kada litro ang madula, may posibilidad nga dako man ang bawas sang kada litro sang aton sini pagbakal sang petrolyo. Action firing line. Pero ting pamangkot mga kaaksyon, kon madayon gid man ini, tani panaugan man tag 5 ka pisos man ang pamasahe aksyonan, no? Action firing line. Para patas-patas lang kag ang mga baligya man sa merkado. Anyways, check naton ani. Ano gid bing pinakakuan? Ano gid abing pinakabintaha no nga makuha naton sining pag ginaduso karon nga pagsuspender sining excise tax mga kaaksyon sa petrolyo. Kay ang ugat mga kaaksyon sa pagtaas ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado, ang gatong. Action firing line. Ang gatong, naway na sang iban pa, kay ting ginagamit naton sa matag adlaw nga tanan, nga pagbiyahe naton, gagamit kay kita gatong mo. Alangan mo na karon ang kalabasa mo dira, ikarga mo na sa karusa sa Carabao padulong di syudad sa Bacolod. Action firing line. Kon ara kada karon niya sa Candoni, langan mo na karon papanaog mo sa kabankalan, sakay mo na sa karod pa na mabulobudlay man, so gamitan mo siya sang salakyan nga ti maayo ang pagbiyahe mga kaaksyon. Ti kon ikarga mo na sa salakyan, mabayad ka bangod sang gasolina, driver, konduktor, kag ang maintenance sang salakyan. Pag-abot mo sa destination, mabayad ka pa gid sa kargador, mabayad ka pa sa lamesa, mabayad ka pa kung mga kolektahon din nga mga tax. Siyempre, ang tagiya sang negosyo, pasakaan niya man ang presyo niya. Online sa firing line. Pero ari sa aton nga linya si Sir Jigo Malakad sang Undok. Sir, good evening live sa Action Radio Bacolod ni Action Brian Morden. So, good evening sa atong mga listeners, ilabi na sa atong mga kumuloyo nga nagatimbang sa atong mga driver. Aha. Una-una sir, anong inyo ginalauman sining ginaduso nga kunuhay suspender anay ang excise tax sa petrolyo sir? May ginalauman kamo, mahinabo ini ano sistema? Well, dako siya kayo nga bagay no kay alin siyang pag-approve sang excise tax. Ano nagmiserable ang mga buhay sa atong driver, hindi nasta nga nagsaka-saka ang bili sa produktong petrolyo ngayon. Amon paglanta ko mga almost ika-19 ba lang mo doon sa tigang-redos nagligad niya si Mana do 60 centavos. Pati ka ako nga bagay no nga tani mabakal pa na naton sang noodles, mabakal pa na naton sang panglaswahon, kung ano lang makaon sang tigado nga mga driver sa bugos ng Pilipinas. Sada ko nang isa nga bagay. Okay. So kung pila ka porsyento ay hanman ang madugang sa kita sang aton nga mga driver, may maihimplo kita dira Sir Jeg at least na mga ideya nga aton sini nga mga tagpalamati subong. Well, kung nagkaon mo ang ika-first, second, and third times nga saka sang produktong petrolyo, do mga almost 6 pesos no ang kuan ang saka sa kada litro. Tikun 8 times muna siya sa kuan sa mga 15 to 20 liters nga ginakonsumo mga pero wala naman no madlagan sa mga 300 plus ang nabalik sa bulsa sa aton driver. Inang hindi na siya bala inang kikisa maglantaw ang imo kabataan, mga kabataan ng driver maglantaw bisa mga kabataan sa ibang ginikanan. Daw gasakit ng bulsa ng driver kay tulok lang yung imo nga bata. But wala pa kami ga kuan o illusion gid nga totally na-enjoy na mo ina kay basit may masaka man nga renta, may masaka man nga ibang pagid nga mga lubricant. But din at least sa pag-abot sa Disyembre basit makita natin makayom-yom ng aton mga driver. Pero ano ang inyo nga paglantaw subong sining pagduso sini ano may chance man ini Sir Cheng?
ulti kung ang gobyerno tanin insindihan niya lang nga ang among ginayo suspension man lang mo kay ang ambag ng isang Senate nga i-review ang excise tax kali kay tungod nga ang nagapinungko dira wala man iya nagabakal gid direkta adlaw sang produktong petrolyo kay libre man na sila krudo ginasabat man na sa ilang opisina patinta ang aton tan plus pressure na sa political season so at iawat man tani kung maaprobahan sang pilada ka congressman nga nagatungko sa House of Representatives kung matransmit sa House of Senate basi mabatian nato ang pagpasalamat sa pila ka mga driver bisan sa makadali lang action by. Pero Sir Jeg, totally 100% ka suspension gid kwaon diri or buta naton half lang abi kay ti kabalo naman kitang Pilipinas nagasalig man lang kita sa tax man mo sining petrolyo aside from us nga nagabakal kita mga dulce dira nga may tax man abi Sir Jeg. Well, sa nagligat ang amon nga ginaayo ang 12% lang niya. 12% nga value added tax kay hapos mo i-compute ang 12% kay sila sang presidente nga ayon ang House of Representatives ug ang House of Senate na temporarily ibraan sang resolution to suspend na lang ang ginaayo sa mo o kung i-review wala ta kambal nga totally gid siya i-abulis kaya nga amon bigad na gani scrap din ang tanawagan tabat dinti hindi man mabuhi ang gobyerno kay wala man siya sang cycle man lang mo gina-cycle man lang ang sulod sang kabansang gobyerno kasi ang DBM kung di siya hindi naman maintindihan kay ikakanto wala na gani iban sa corruption di ang amon di ayo ilista di ang corruption one time lang para makita natin ang political will man lang nimo batin tiga pakanto kita sa Disyembre political season tagid kasi nagtuad dito naman ang driver kag mga pumuluyo kung magamo na lang ang sitwasyon nagsanggahi do 3 to 4 months malang ning ginaayo niya ni Sir Jeg nga mapanubo-nubuan or madula ini or masuspenda gini no. Well, at least makapuhay-way ta kadali at amo to bala siling ko kaginay ang masubo mo nga paglantaw sa tigapakanto ta Disyembre at least makayom kita gamay kung makabatyag kami balaksong gay nga matutuod maning Disyembre magluwas nga ara kita nag-observe sang mga protocol sa pandemic na nataga-tagaan kami jutay mabuhin-buhinan ang almost mga 330 nga nadula sa amon kada adlaw gid ya. Diri sa Negros Occidental daw madamo kita mga kongresista di may naga-support man sina nga panawagan ninyo Sir Jeg? Well, tiyan mo na kung kisa sakit-sakit pa na kay malong kapabala kung kisa nga wala man na sila gakadto sa amon opisina but almost 7 ka congressman no 7 ka House of Representatives from 1st District up to 6th District plus ang Lonaton ambot wala pa ko sang may nagtian nga nagtindog in behalf no nga nagapanawagan kita sa aton mga banner kay streamer nga House of Representatives sa mga local act now as tingog sa mga tigado abi kag nagabatyag sini but dinti hindi naman ni sila mabatian nga mag-serve sa pumuluyo ka mo masami may sulit sila dito ang makabayan black na daw mula nang always nagapanawagan maka-influence kada sa pila ka mga congressman House of Representatives but hindi mag-ilusyon kay sa nasiling na nato na nagapungko sa hanay sa gobyerno amo man sila mga influensya kay nagahari lang ng mga ari sa Pilipinas ang nagarepresent sa mga negosyante agalon may data sila man ang nagapungko man sa gobyerno so paano yan magatiyagan ang interes ang saing tigos aksyon kanugon gani sa ngalan nga representante ka sa imo sini nga distrito pero do anong gin-represent mo kaugalingon mo lang pero dapat i-represent mo to ang kinahanglanon sang pumuluyo Sir Jeg no do masubo ina nga sitwasyon yes. In one thing no ako la ko yung kampanya gid kay kay Consial Dindo Ramos but sa tanan balang politiko nga nabatian namon duduwa lang ning patay-patay sa interes sa mga driver mo si Consial Dindo Ramos kaya niya na bilang vice chair si Wilson Gamboa daw mo lang na sila nga tatlo na permit pero wala ko yung kampanya sa ilang nga duwa kay kalaway man na yung may sulit balang aton ng mga gila but dito nagpasalamat kita nga
for how many times nga nag-ayo kita dira, nagpadala kita sulat. Ati na nabatyagan nila siguro nga ati makaluluoy na gini particular to bilang mga emission testing ko nga nag-ayo man nga buligan. Naka-recover no tungod sa bulig nila ni chairman si Ramos, ara si Baribar kag si Gamboa. Ako dito transportation ano mo na siya Aksyon. Kabay pa Sir Jeg, if in case ginman nga ginaduso subong sa Kongreso to and amo na nagaling hindi taga-aton diri do hindi kita kabati abing nga bisan hindi silang author sining nasambit nga pagduso pero inabalang ga hands up man balang sige ako ma-co-author ko da or kuan ko dito hindi kita kabati bla no masubo para sa aton diri pero if in case ginman Sir Jeg ka matigayon ina no ang aton nga plitihan automatic na pwede man na mapapanaugan bisan 2 ka pesos or piso abe. Yes, ako Aksyon Bay, prangka gid kami mag-istorya no. Kapila ka bisis nga gina-air ko na attorney sa inyo da nga wala gani kami demand pa sa kapriti kay kabalo kami nga aton mga pasahero biktima man isang pandemic naton. But din ti ang nami kung tani Aksyon Bay kung may nagabugtaw, may buhi kag may abre nga direktor sang LTO Parby nga diri sa Negros Occidental ina pa lang hapos siya tawgan sang ilang binigit sa inyo sa Aksyon Radio, matawgan nyo siya, buhi pa bala siya, nagambugtaw siya, abre pa bala ang iya cellphone. Kaya nagkabahay kita taxis mo, remember nga ginapakaon natin sa iya. Taxis na sang gobyerno, batin ko kisa ang aton nga mga utod sa broadcast, ayawan, sang dial, sa tawag siya. So kami yan, sugot ni kami nga panubuan ng Pliti Aksyon Bay. Pero dapat magi siya sa LTO Parby no kaya amo nang ginaawayan permis ang aton nga mga transport industry na kung magpanubo kami mga akig ini mga dagko nga mga transport corporation Aksyon Bay. Hindi man manami no may istorya tani do kasubo man pero LTFRB Region 6 naton gasalig lang ni siya sa spokesperson niya. May pa si Duterte kay may talk to the nation pa siya do ay nagigatikab ning babaya. And tani Aksyon Bay nga aton di kabigo nila nga ang San Carlos to Lubaan kabahin sa Region 6 and ang Negros Occidental kabahin niya sa Pilipinas nga nagabayad man taxis mo. In part kami sa commerce and industry so sining cycle diri sa Negros Occidental hindi kami pwede nga baliwalaon and kami personally nga panumboy kami siya no. Buta nila pala tao ang bakulod. Buta nila di balas ang bisan tatlo lang kabilog. Bisan ko na lang Aksyon Bay para hindi budlay no. Through Aksyon Radio pangayo kami information desk na lang. Yan isa na gid lang sa kabilog Aksyon Bay gayo ni kami. Ambot na kung ano gid ang pinakarason nga daw hindi gid mabutang-butangan na di sang LTFRB sa Bacolod amo na gani nga sa bago nga presidente subong ini mga presidentiables naton kabay ka makabulig ni mga driver ta kabalo ko damo sang mga driver naton mabuto kita iya sang may ara sang inabalang handom nga ibalik tang Negros Island region para at least inang may LTFRB kita diri kagiban pa nga mga departamento sang gobyerno kaya hindi natasagi katabok sa Iloilo to di ba Sir Jeg? Yes, sige, Aksyon Bay no kung mga mura ka 100% no masuperti kami sa panawagan sa Aksyon Radio nga dapat may ara pala presidente bala nga may balatyagon sa Negros Occidental. And hindi na ta mag-mention kay kabalo na lang aton ng mga pumuluyo. Hindi na ta magbalik sa mga barbaric, malademonyo, wala gapati, okay, sakit na matyago, no? Tani, amo niya as taxpayer, wala na kami gambal nga mo ni mutuon, kaya nga mo, as law-abiding citizen, as public utility vehicle driver, govern kami sang lahi sang pungsod Pilipinas, ba't hindi ko tama na yung mga injustice. Ini nga simana na nanian ko sa reaksyon sa mga men in uniform, no? Ang sa aton mga utod sa Armed Forces of the Philippines, kami mga salakyan, mga utod natin ng mga kapulisan, kay mga maestra. Pasalamat sila nga, Sir Jig. Ya patay-patay, pagkano mo na nga risgo na sa kabuhay mo, pero grabe pa yung patay-patay mo sa national government na madula ang taxes. Kasi hindi man ako makabenepisyo, tanan man tanang ng both public and private, makabenepisyo, ginila ko ni suspended ang excise tax. So hindi kita tanan sa aton Disyembre, hindi lang min uniform, hindi lang pulis, hindi lang maestra, tanan pati sa pasahero na ito, may hindi kita sunday, in base kung i-reduce liwat ang pitihan, at least malipay kita tanan sunday. Kung ako gani mga tagaan siyan sa maka-interview sang isa lang o duha ka mga presidentiables, una nga ipamangkot kuya, may ara ka mo i-committer diri sa amon sa Bacolod, ibalik ang NIR, kay kung wala, hindi kami butos inyo. Amo na kasimple. Yes. And thank you with kay yung boy, no? Boy Duran, yan lang isang
nga grabe man ang balbal niya. Tingnan kay nuwuduran nga mo na. Ang tingog saya sa mga driver di sa Negros. So, pati tanan ng mga media, nang kaya naman kami gamay nga, nang may enjoy mga media mamati nga nag-represent mo sa mga driver. Kaya nga mo bala tingog sa broadcast. Kamo na gid lang tikirin mo kami matawagan. So, di man na mabatyagan sa pumuluyo, ginabatyan nga mo nagsunggay. Yes. Lastly, Sir Jeg, may maiba ko gamay lang, no? Alert level number 2 na kita, no? Medyo nagginuwa mga tao subong, pati mga kids ta allowed na to go outside. Anong imong palabot sa miyembro or not miyembro mo man sa mga hanay sa transportation nga dapat observe lang tagyapon, Sir Jeg, sa aton sa nga protocol sa sulod sa salakyan, Sir Jeg? Well, nagligad mo na nawagan, hindi ko sa inyo nga, sa piyak na gin-declare na sa DOTR, kag sa ngay parbi nga kwao na ang aton nga plastic barrier na nawagan pa kuya sa gyapon nga i-maintain inano kay dako ni sa nga bagay nga mabulig naton sa aton mga pinalangga nga pasahero. Gaya kiti, nagulog na gid man sa order si Mayor Ben, sundon tagid siya no as amay sang siyudad kag tingog sang Republic Act 7160 nga aton dala. Inang pa namin ang naman natin sa lakyan, hindi naman papataman nga bisan yung limpyo sa aton mga bangko. Inang kabigan naman kami nga kasubong nyo nga mga driver, bisan leader kami, kaya tingog naman kami ninyo, parehas tadi nga nagabatsyag, doon limpyohin man ang bangko, sprayhin nyo man, trapot-trapuhin nyo man ang aton mga kristal, then i-remind ang aton pinalangga nga pasahero, nga kami, nag-servisyo kami sa inyo, pero pwede, ang i-observe ka lang ang physical distancing sa salakyan. Maintindihan na sa pasahero, no? And pag gusto ko i-survive, kung may mga problema ka mo, paan nyo lang ang plate number, ang ruta, i-report nyo lang kay Action Drive, kasi Action Drive lang na matawag sa amon, kay Nong Boy Duran. Kami lang na iabala na disiplina sa amon, kami ipakita namon, na sincero kami ni Mambit, ng GC, na may servisyo, kaya magpabilin nga maging matuton sa inyo, Action Drive. With that, Sir Jeg, salamat sa mga serbisyo. Mayang gabi, mabuhay ka, Sir. God bless. Thank you, sir. Thank you. Maging gabi. Action Firing Line. Sir Jigo Malakad sang undok mga kaksyon, ano? Diri sa Negros Occidental and syudad sang Bacolod, ano? Action Firing Line. Iperting ila sini nga pangamuyo kabay pa kag hindi man sila maghambal nga magdinalok abi nga panubuan ang ila sini nga plete bisan way paguro sang tulo taripa na guro ko nagnubo gid man kag makuha ining excise tax for the meantime. May guro mga driver ta may ara man naguro sang kagalingon nga kaluoy guro, no? Nga maghambal nga ti sige ibalik ko rin 2 pesos nyo amo lang ni kido nagnubo ang aton gasolina. Action Firing Line. Paabuton tanama kaksyon na kay para ni sa aton tanan kag suportahan ta, no, ang ginapanghambal ta diri again sa mga presidential bolsa nga daway yagana sa aton di tukib sining Negros Island Region mangita tiya sang iban nga makabulig sa aton di. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga na dulong sa aton sang DT sa aton sini nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time last shit 37. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabilang sa mga friendship naton nga nakatutok na halin kaina pa, no? Si Jocelyn, si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening. So bright tamiyaw ko lang Mama Muray kag Papa Joe nga nagapamati gid monitor lang asinda Pangulayan, Central Maaw. Thank you, Ken. Milili Oligo, Melvin Piniapiel, Jessime Irim, naga-monitor monitor lang ko di Barangay Road, Lihog, Gali, ko tamyaw sa pamilya ko DSB, tamyaw pamilya Irim Sildora. Salamat gid. Sige. Role Istuya Raman, si Nemisha Ruques, thank you gid. Ana Sinoro, Milili Oligo dira sa may Bunny Cave, Tangob 24/7. Si Roth Kuzawa, yes, payag ako sa death penalty. May ara gusto sa death penalty. Jen Oy si Sir, Godspeed, good evening. Raydan Velasco, nagamonitor sa Murcia. Martin Aliling, Carmelo Garingo. Good evening, Sumbra. Yes, go for death penalty, especially sa mga corrupt nga mga government
officials. Damo ganyan gusto nga bitayo ng mga kawatan sa gobyerno mo. Kani nga sa subong daw mabudlay gid mo kay nga daw mabudlay pasaron si death penalty. Ilabi na gid ko ng tutukan mo Sir Carmelo corruption. Kaya tiyang dihon sa aton nga laye dira sa kongreso otro mga corrupt. Alangan una yun nila bitay kung galingon nila, no? Pareho bala kay Attorney Joe Max Ortiz, gin-mention niya nagligan. May ginhimo nga layi si tatay, si Ferdinand Marcos Sr. Santo, nga gin-apply subong sa bata niya. Amo ni kay Ferdinand Marcos Jr. Tikon ikaw daara sa kongreso, himo kalayi, nga imo man ang ikamatay plak adlaw, hindi na lang. Check ko ba lang siya El Rey, no? Basi una yun, kabitay sang layi mo bla. Kundi atras siya na lang. Banjo Arnijo Araman, si Maria Teresa Opilinia, si Ana Sinoro, may hustisya mantak supugya. Bahala lang court magsilot. Yvonne Busher Araman, nabal niya. Dan sharing, salamat. Diding Alojamiento, may gabi action bray. Monitor lang kami barangay Antipolo, Pontevedra, Adladlaw. Alojamiento family, salamat. God bless us always. Alex Fuentes Araman. Si Paul Spat III, Arniel Gonzalez. Good evening, Subray. Monitor lang kami di as always. Need gidya face mask para safety gihapon kag proteksyon sa pollution man. Isa pa gid na. Elvira Hilogo, good evening, Subray. Watching from Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Idilaw sa Victorias with Nanay Isabel, Homa Lumina. Leia Younger Esquivel, Aksubray, always monitor from Talisay. Keep safe and God bless. Si Michael Singo Lamayan Araman sa Barangay Alihis, stay safe always, God bless. Jose Mare Barrera, nagamonitor man, correct kagid nga ang tao nga mabuto sa mga Duterte. Ugag kaayo. Hindi way man ko tunog muno nga kay Duterte gid inang sa tanan, no? Nga daw kita nyo do hindi gid maayo ang ginahimo. Ugag ilabi na gid kay ay perte nga kaaking suntawa, no? Si Boards Asa Araman, Nerwen Sakmar, good evening, Aksubray, presenta, galantaw subong kami dia, Black 17, sang bata ko. Di napit ang Black 17 man. Ba siguro sa kwani mo, sa Villa Estefania, no? Sige, thank you, good sir. Barayo Garay, basi makitaan mo ko na sir nga naga-bike or naga-walking, istorya, mugnuha ko sara para magkilala na kita. Si Barrio Garay, may gabi, Action Bray, monitor lang kami sa DSB or diri sa DSB Pandanon. Athea Kim Iriman Araman, Lilia Taton, ga problema sa gyapon sa basura da sa Gardenville, no? Palihog shout out sa IPM. Ang basura wala gid makuha. Baw kadugay na gid. Ay na, ano mataga IPM? Ano ka muna? Ano ka muna? Si Beth Villanueva Araman, Ricky Soriano sa Mandalagan, Georgina Subdivision. Milili Oligo, ara naga-monitor man, ginagreet niya lang si Madam Vanessa Star Mayo Jinky Dayalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Role Istuya, Go Sara. Sara G. gali. Sino giniblang imo, sir? Sara G. ning imo, sir. Sara Duterte Carpio. Sara G. Jerome Arroyo, may gabi Action Bray. Monitor kami din sa Manila. Action Radio, palihog kubi Tamyaw dira sa Purok, Bulinaw, Barangay 1. Kay Vanessa Arroyo, thank you again. Sige. Dali lang, check ko lang kung may panghatag ko subong 500. Why ito, no? Why, sir, no? Sige. Si Nonoy Castaneda, Action Bray, good PM. May mga congressman gali. Why siya kabalo kami congressman? Kakalipat sila, sir, no? Daw wala man makadlaw na lang ko, May ara ta congressman pero daw ay mantakbati, talagsas malaka. Rose Guevara, Jessa Ogdiman, may gabida, na? Salamat. Inday Blaza Raman, si Lee Gay Villares Achivar, good evening, Subrain, watching from Talok, Bago, Ramon, and Lucia Chivar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Tiga report sa Action El Rey, ho. Kagwapa paligili kay Madam Ligay, no? Do artista siya, no? Himbong Jocampo Raman,
Star Mayo, thank you gid. Si Nerwin Sakmar. Barangay Bata. Okay, sige. Sa Barangay Bata, si Sir Nerwin Sakmar gid. Sige, salamat. Rima, relax lang ko gamay para makapahuay-huay man ang akon nga puwak. Balik ko dugay-dugay. Paki-share lang kag wala ta bayaay ha. Kay dakba mo patabalita karon. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
isang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Salisan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
tapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Antes sa report ni Aksyon na Dale Salazar, mga kaksyon, mabasa kita anay sa aton sini nga mga mensahe yon, no? Halin sa kay 8421, good evening Sumbray, kon sa akon lang pabor kuyang ibalik ang death penalty sa mga heinous crime. Monitor lang kami upod sa mga driver diri sa Hacienda Salud, Barangay Romirang, Isabela, si Jazzer niya. Gali, salamat gid. Ha? Damo sa nagapabor basta inang bugat nagikatama nga mga kaso bla. Action Firing Line. Good evening, Sumbray. Wala na gid na tsansa mga Duterte kag mga sa likod ya. Nakaliksyon ang mga tao sa ila. Action Firing Line. Halin sa kay 3005, naga-monitor subong sa Purok 1 Nagasiyo, La Carlota. Mercy kag Boy Salmoren, Dolor Catinoy, Esther kag Carlos de Los Santos. Sige. Evening Action Bray, greet ko lang Dennis Pinida, si Jinel Pinida, kag ang pamilya Gigira from Mayra, sang sitio Malipayon, Barangay Bagaas, Hinigaran, Negros Occidental. Mga Pinida family. Thank you again. Action Bray, good evening. Palihog Tamyaw kay Rodolfo Gigira Jr. O nabasa ko na bago ka lang, no? Action Bray, monitor kami diri sa imo, taga Purok Abaca, Barangay Mailong, Bago City, from family Pacheco. Salamat gid. Sige, kag subungman piano. Las 8:02. Action Brian Borden. Action Firing Line. Daligid action na Dale, isingit ko lang ni gamay. Grabe man nga balita to sa may no? Sa may iligan bla, no? Ini leksyon na ni sa mga utod nga mahiligon bala magsagi ka patigayon sang pagpangutod sa mga kahoy kag mga utod nga inang ulo istar sa kilid sang banglid gid bla. Kay didto makaksyon sa Purok 2 Sausaw, Barangay Mandulog, Iligan mga kaksyon, isa ka landslide ang nagluntad sa nagligad ginambang nga adlaw, no? Ang landslide niya ini nagtuga sa kamatayon sang 5 kamag-ululutod nga mga kabataan. Grabe yan, no? Nagaedad sang 6 ka o 7 ka bulan, 2 ka tuig, 4 ka tuig, 6 ka tuig, kag 8 ka tuig mga kaaksyon, no? Amo ni, no? Ang mga kabataan nga nagkalalamatay mag-ululutod ini matapos nga maghugpaas ang ila sining ginaistaran nga balubanglid kag didto tumupa sa ila sini nga puloy-an mga kakson. Action Firing Line. Kaya mo na nga baw, kung naga-ilistar kita sa kilid sa mga bulubakyas, suba kag kung ano da mangin alertogid sa tanan nga oras. Ti ang nabilin mag-asawa, inubos ang 5 ka mga kabataan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04 na. Dire kita sa mga balita with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Ginadulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Dale, maying gabi. Action Bray, pito tanan ka makapurukan dira sa may barangay Sumag ang maka-benefit sang flood wall dira sa area sang Purok San Jose 1. Matapos natapos na ang proyekto Action na Brian. Hamon siyang Purok San Jose 1, Purok Babinaligon, Purok Providence, Purok Fatima, Purok San Miguel, Purok Santo Niño, kag Purok Nami-Nami 2, Action Brian. According kay punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag, sang wala pa Action Brian natapos ang ilang proyekto, may problema, no? Kung mag-ulan, magbunog ka, may mga insidente sa pagtaas ng level sang tubig o kung pagbaha. Rason
nga isa ini sa iyang gagin na pangabay man nga proyekto para at least safe dira mga pumuluyo ay ning flood control project. So kaina ti kadungan man sa inauguration sang Sumag River Esplanade ining flood wall project no nga funded sang office ni Congressman Greg Gasataya. No nga mayroon sang positibo action Brian nga mangin outcome ining flood control project dira sa area. So according diri kay Cap Carbon Action Brian, no, pwede pa siya ma-extend ining Esplanade kag flood wall project kay mayroon isang budget gagin allocate pero next year na ang implementation action Brian. Bali 2 kilometros, 2 kilometers kay kaina adok kumbaga phase 1 pa lang no kay 490 meters ang kalabaon sang Esplanade Action Brian kag inang flood wall project dira sa area sang Purok San Jose 1 Barangay Sumaga. Kadungan sila sining Martesan Festival sang ginbuksan sa publiko ang ining proyekto nga ginapabot makaboost ang local tourism kag makabulig sa mga pumuluyo ilabi na sa tion sang Tig-Ululan Action Brian. So gintain over sa barangay ang Barangay Sumag sila na ni ang mag-maintain sa lugar Action Brian kag kada gabi gali nag-designate sila sang barangay tanod no para magbantay dira sa area Action Brian. Aring tingog ni punong barangay Rodney Carmona sang Barangay Sumag. Ang kapurukan daw pito ka o walo ka po kapurukan na nato no nga mga flood prone areas da puro name magduligon San Jose Providence Santo Niño Fatima Midos San Miguel no mga flood prone areas da jutay lang nga ulan may baha na kapit pa may bagyo nga tudong ulan ka magsugata ang tao sang baybay daludo sa bukid mabahagi na dira kay teleponan sa tuwa amon na siyang bisan na ra naman flood wall da magtudo lang ang ulan may ga bahagi kisa gina-evacuate ang pangganin adi atong nga mga pumuluyo diri sa gym para sa baha. Ano ito yung kalabakap, subong kap, ang existing Esplanade? Ang existing subong na blisengan kay na is 490 meters, no, which is the amount is 22 million. Iba kamayo ni Kogleg Saton. Action Brian na batian na si punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag. No? Action Dale, anong di ang location gan sa mga hindi pala familiar sa lugar Action Dale? Kung nag-travel ka Action Brian from north to south, kung nagasakay ka jeep kapunta Taytay na o kadala sa may Taytay gid mismo sang Sumaga. And then matabok ka lang. Pagtabok mo, mayara dila terminal ka tricycle and then ara na mismo sa tubangan Action Brian ining flood wall project kag Sumag River Esplanade. Correct lang ko konsala ko damo ning 9 nga tawag nila damo? Yes, so Banggan Web Action Brian dila sa Barangay Sumag, no? Kag tikon pamilyar na ang halos tanan dira ang mga pumuluyo ilabi na sa mga nagapuyo lapit dira sa Taytay regarding sa saning nga proyekto Action Brian kay kada hapon daw damo dira tawo naga-jogging naga-walking ang iba naga-fishing naga-fishing dira sa area Action Brian kay may lamang ka mga isda nga makuha kati ang iban nagapakunay-hunay iba nagakadto para magpalitrato kag iban tagid nga mga recreational activities Action Brian. Mayo kay ko maglagaw kadayo makit-an mo ya mga may mga mangrove to, may mga kahoy-kahoy no? May Action Brian sa piyak ka panapa may portion nga mayara sang mga puno dira sa area no. Kag isa diri sa Gidalantaw isang local tourism dira sa lugar Action Brian. Ang matagani kay nati pag palabot mo ya ang dead end sa punta do may Action Brian sang pero dira ka lang montat no pero pwede siya ma-extend according kay Congressman Greg Gasataya. Pwede man Action Brian nga kakason dira ang sa punta and then additional naman no nga mga pavement dira mga grills no kalakip man ang flood wall Action Brian. Do ka namin, no kay daw galakat ka tapos sa dalom to may tubig, piyak may lilingling, may lantawon kay Action Dale no. Yes, kumbaga pwede ka to ka shoot
sang music video. Tuod katahom. Oo. Pwede ka to ka photoshoot kung may mga debut, Aha. kung may mga fan shoot na, pwede ito ang location, Action Brian. Aha. So muna na ang maintenance, ang security aran sa trabaho na sang Barangay Sumag Action Brian. Aha. Sagda mo na may mga tanod lang nga gina-deploy para at least mabantayan dira ang mga pumuloy nga nagakato sa lugar kag ma-make sure man nga hindi overcrowded ang lugar para at least ma-implement sa gihapon ang social distancing bisan outdoor no ang ining location Action Brian. Kabay pa nga hindi ini mangin white elephant pila kadlaw ha inang pabayan bla kiti kaluluoy man ang gasto tala kag kanugon sang area nga nagaamat-amat kita umpisa nga mangin maayo pagin kag damo pa di sa aton is Bacolod ang kangay sinay. Yes, actually 20M ang worth ng project pero ang flood wall amo na siya ang nag-consume with Action Brian sang dako-dako nga kantidad. Ang baga kun ang pika-pika nga ginatawag Action Brian. And then ang Esplanade to ano na niya daw kumbaga gindugang na lang para magtakom pagid ang proyekto dira sa area Action Brian. So, mula ikaduwang Esplanade sa Bacolod City, ang una dira sa may Bacolod Government Center. Ang kinalain na Action Brian, kay kung dira sa NGC, dumera bala sa ngalan gidya, na Bacolod City Esplanade, do may signage. Pero dira sa may Sumag, do wala siya, no? Kaya muna lang ginmention ni Kong Greg, ngati dugang na lang siya para magtakom pag maayo tulukon ang ila nga area Action Brian. Mayo gid Action Day. Kay na dito man sa Sumag, arato Action Brian, nakitaan to naton ang floating restaurant. Ara lang siya sa Tabok, no? Tabok pero nakano man siya do ang iya sining ang lawas. Doon nakadakman sa tubig pero ara lang siya sa igad sang dalan digad sang Sumag River Action Brian. Naka-float na ni way pa. Wala siya naga-float kumbaga do may gapundo lang siya stationary ang posisyon. Pero galutaw. Wala pa may good. O kay according kay Kapitan Carmona 2 years na Action Brian sang nakakandak sila sang dry run. Before namigid man ko no. According kay Cap Carmona namigid siya nagalutaw Action Brian. Ugaling ta mo na bala may mga documents sa permit coming from Marina nga ginakulat para at least liwat matistingan. According sa Kapitan wala pa may baluan kung bala ba tuno ni Barangay Council kay sila pa ni maga-decide Action Brian. Kaya ang end user sini isang Bacolod City Engineers Office Action Brian. And then kung babato na sang City Engineers Office depende ini sa syudad kung bala itugyan sa Barangay Sumag ang pag-operate sini. According kay Kapitan, wala pa man may baluan kung sila ma-operate or ibagi sa public-private partnership Action Brian. Kaya purpose nito daw himo mala daw livelihood program sa mga residente dira sa lugar Action Brian. Kaya ang tag sini do parehas bala sa Bohol nga may aras ang floating restaurant, may mga choir Action Brian, may mga naga-masahe dira sa imo nga magapahunay-hunay. Amo na siya ang daw gina-look forward nga matabak Action Brian. Tisubong Choraya ginlumutan restaurant lang siya anay same sa gihapon ang color green to nga may pula Action Brian. At hindi halata nga may lumot kay green man gali. Kag according to kay Kapitan Carmona last week nakasaryanay sila ni former congressman kag City Administrator John Orola regarding sini nga ang mga papeles gali ari diri sa may Bacolod City pero wala pa gid may baluan kung ano ang mangin status sining pinakauna nga floating restaurant Action Brian. So sa part gali ni Attorney John Orola kay ginhimo na during his time nga city administrator siya daw goods na ni sa iya. Kulang nila implementation sa city kag Marinaw na Action Dale. Ang mga permit nga kung bala ining floating restaurant Action Brian, kumbaga kung mag-operate ni siya, hindi siya maglugdang, may mga seaworthiness Action Brian nga mga permit. Amo ta siya ang gina-worry ni Kapitan Carmona nga after 2 years bala nga gin-construct or gintukod or ginhimo ang ining floating restaurant. Kung bala after 2 years Action Brian nga wala andar-andar, wala gamit, functional pa siya. Tisin mo na dapat sukton tada.
Oh, kaya mo na ambal ni Kapitan Carmona, kung turnover gid man sila, luyag ya lang ipasiguro ang seaworthiness kaya ginatawag na kung magsakay doon sila, mag-float nilang restaurant Action Bryan, hindi siya maglugdang kag okay gid siya. Kag safe gid siya sa tanan sa mga customer man o kung mga empleyado, kag kung mga opisyal man kon inagurahan ang ini nga proyekto Action Bryan. Kag pwede ang sumag-river gali ati laba-laba ni Action Bryan kag kung mag-float gid man ini hindi na siya stationary, mag-operate Action Bryan mo. Kumbaga kung nagkakaon ka tira from one place to one point to another point naman, doon mo na siya ang mag-uaing kasagid man nga ma-turnover ini sa City Engineer's Office kag dati depende kung ma-turnover man sa Barangay Sumaga. So dapat ikutaro na gingastuhan tanan na Action Dale? Yes, sa sa na-mention mo, nag-start din isang time, no? Ni former City Administrator John Orola. That time, wala pa isang COVID-19 pandemic. Pero galing bakit sa pandemic, siya may possibly naapektuhan man ang pag-process sa mga requirements. Ilabi na sa marina na ginatawag at ibang tagid ng mga documents. Wala tunta. Ari, ang tingog ni Pulong Barangay Rodney Carmona ang sa floating restaurant. Si Atty. Orola sa ako nanawag last week nga mga papers daw ano sa Bacolod. So ang end user na is City Engineer's Office kag ma-turnover nila sa city. Pag turnover nila sa city I don't know kung turnover nila sa barangay. So depende pa na sa council na kung matuno na mo na kay ang ina nga floating restaurant is 2 years na nagbara nila no. Siguro kung batunom kinanamon dapat seaworthy na siya kahit basi masakyan na namon kag gulpi lang manunod blati dako ka disgrasya amo na balita ko ni Rola nga ang permit sa marina nga nakuha na gin ato naguro sa city. So I don't know. Interested pa ka mo batunon? Or PPP nyo? Siguro kung ano amon da si PPP man o ano sang i-manage ang barangay planuhan pa na namon kung ma-turnover maging sa city sa amon. Di ba may kabalo kung i-turnover maging sa city ang ina nga floating kung sila man ma-manage wala kabalo. So ang council ko ay namon gid na nadisidihan kung matuno namon na ina nga floating restaurant. Na-try ra na ka? Or kasama? Natry ra na namon 2 years ago pa. Namin siya nga galing daw nagbarada mga 2 years na. Huwag ka dilaw apandar, huwag tanan. Siguro antes kami na ngayon turnover nila sa city o sa barangay man, ano man namon, nga security siya. Okay. Siyempre, tingagluhat ni Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumag. Mayagid nga mga proyekto. Yes, with regards naman sa face shield, nagpagwasing sang statement si Mayor Bing at voluntary na ng Action Bryan based man sa memorandum sa Office of the President dated November 15 under alert level 3 and below, voluntary na lang pagsuksok sang face shield Action Bryan. So, according mandaligan kay Vice Mayor Sid Familiaran, bangod bala may mga face mask, face shield, kag social distancing ordinance kita diri. According sa Yatig Insight ni Action Bray, ang ordinance ang gino-author ni Councilor Renesito Novero nga nag-grant balas ang emergency power kay Mayor Bing Nardia nga in times of emergency, in times of crisis like COVID-19 pandemic, pwede si Action Bray maka-suspend dira sang mga policies or protocol para ipatuman diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon Tibay kinaumpisahan na ang pagbukas ning lalagawan dira sa Barangay Sumag, mayo gid nga patimaan for tourist attraction mga kaaksyon kag maka-income ang mga utod na nga nagabulubaligya skilida. Kag do kita na lang yung syudad nga way isang amo-amo sa mo iban halos sa mga highly urbanized city ang Bago City gani may ara da sila sang Bantayan Park da nga sa pagkatahom ya subong puwerte gid ya katahom sa Bantayan Park da. Action Firing Line. Ti may ara kita sang floating restaurant dira sa Barangay Sumag Riverman nga patigayon ini sadto ni Attorney John Orola sang ini siya ang city administrator pa. Tapos na ni nagalutaw na nada
nag-amat-amat na tani pero daw tapos na actually sa inalom ni Attorney Jan Orola ni maayo gintaning intensyon sini galing kay subong na abdan ka pandemya daw wala masyado mahikutar subong sang syudad sa Bacolod daw kag subong man kung sino pa dapat ang maghikutar sina. Action firing line. Taning syudad sa Bacolod subong ihikutaron nila na kay mayo na nga ginbilin nga ligasiya ni Attorney Jan Orola, no? Ang ining floating restaurant dira sa barangay Sumag, mga kaaksyon. Tingala kung nagbiya si Attorney Jan Orola, City Administrator, kay gusto niya yung mga lagad sa bugos nga Negros Occidental nga papili gobernador. Action firing line. Base tanan nga mga suba-suba de Action El Rey sa probinsya sang Negros Occidental nga makit-an ni Attorney Jan Orola, abi pwede butangan sa nagalutaw nga barko-barko nga gamay kag butangan kalan-an like Bohol sa pagkatahom Action firing line. kabay pa no kag mahuna-hunaan ini ni Attorney Jan Orola kung tagaan masya tsansa dis Negros Occidental nga magpangalagad, mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Last 8:20 na sa aton sa nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon dugay-dugay, check naton ang provincial capital, puwerteng kwarta sa probinsya subong, no? Binilyon nga budget sa probinsya kag iban pa nga mga balita karon ni Action Marlon Henovia. Action firing line. Pero antes pa naman ang tanan, mga kaaksyon, ariho mag-endorso kita anay sa inyo sang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Si Nicel Fabol, naga-monitor, greet niya lang ang Fabol and Morales family sa Kabankalan. Naga-monitor subong sa Ninas Roast Chicken Inasal sa Manokan Country. Sige. Si Virgil Pinda, Action Brian, monitor subong sa Celine Homso. Shout out lang ang Bison family, Calatrava, kag all Pinda family sa Kanturay, Sipalay. Stay safe and healthy always, Action Brian. Salamat. Joby Monares Araman, si Farmer Ulanos, pag-greet ko, Action Brian, sa family Tolentino, kag Juanico. Family sa Don Salvador Benedicto, Arnel Solano. Salamat gid. Nagabit-bit kaya San Juan ho. Red Horse iya. Pwerte, no? Si again, no? Ariak. Si John Serna, naga-monitor man. Si Beb Store Disilias, Action Bright, greet ko lang taga Maaw, Trackers. Halong sa pagbiyahe mga body. Sige. Milili Uligo, sakto na imo, bongbong bitayon ang kurap nga politiko. Ay, di ako purtig ni si Sir Milili Uligo mo. Kaya kawatan tapos pangawat madalagan, pero ang politiko madalagan siya anay antes mangawat. Rosalina Arellano Espadero, Araman, George Gargasiran, good evening, Action Brian, katahom sang blue color sa live. Wow, Action El Rey, gin-appreciate gid ang katahom sang aton nga mag-o nga sit up sang live naton, no? Thank you again, no? So wala sang rason, Action El Rey, nga hindi sila mag-like, share and follow. Kita mo na. Si Bongbong Tibon, okay sa death penalty. Basta ang bitayon amo ang politiko nga ara sa posisyon, nga mga trabaho sa gobyerno, mga korap. Amo to ang balko sina Sir Tibon, nga kon sila ang bitayon una, hindi na gid nila pagpasaron ng death penalty. Merly Gonzaga, God bless man sa imo, ma'am. Si Ja Acohido Heliangarin. Good evening, Action Brian. Naga-monitor gid kami di sa Kabankalan. Ginatamyaw ko lang akon bilog nga barangay Oringaw.
Salamat gid. Thank you gid sa inyo, no? Sige. Si Maria Teresa Opilinia Araman, balikan ko karon ng iba na, be. I-check ta sa dalaw. Star Mayo naga-monitor man sa Mabugnaw, super cold nga Minnesota State, USA. Kuana na ma-feel mo na di sa aton kung ara ka sa Don Salvador, Benedicto, Kendoni, na mga patag sa silay, pero dira mas tugnaw ginadang inyo, no? Sige, last 8:25 balik ko dugay mga kaaksyon. Ay dali lang, si Riza Alvarezo nakahingagaw, naga-monitor man sa Minnesota, USA man. God bless, regards to all family. Salamat gid sa pag-monitor ba? Pero mga listeners ta, mga ato tanan sa USA. Last 8:25 na. Balik ko Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sigsang ano nga kahintangan responsable na pagbalita pagdahil na ipalap na malasig pero sigurado aksyon na may dalagang palangga Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita,
kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kapsyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon. Action Firing Line. Naga-monitor subong mga utod ta halin sa kay 4471 Action Bryce sakto gid ugag kanagid kung magbuto ka pa sa mga kurap hindi man kamiya bulag amo na nga sulid Duterte gid kami. Salamat gid. Halin sa kay 4471. Good PM ang death penalty para lang na sa pigado. Paano ang gamhanan nga makakomiter krimen? Over the counter kawawang Pinas. Evening Action Bright, check attendance lang, maintain lang taya. Gid anay ang face mask halong lang ta Japon, hindi lang ta magsalig pero salamat sa Ginoo kabay pa maga nubo parayon ang pagnubo no sang mga cases sa COVID positive. Ayon ta sa Ginoo nga dulaon na gid niya from Rising City of the Utod Tamaan Abikalawig no. Sige pro, salamat gid sa imo sining ambag no sa imong nga mensahe. Sige. Si Arlene Javier naga-monitor man sa aton nga pagpangalagan. Action Firing Line. Dala check ko na sa Sinimatrion gamay lang Action Marlon Hinavia balita gikan Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Torya tanay pundo Action Mar may gabi. Siyempre, mayong gabi, lubos na pasalamatan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Una gid si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagabilog ka mga miyembro sang sangguni ang panaluwigan pagod sang sining pag-aprobar pinal no nga pag-approve sa 2022 annual budget sang probinsya. Ang statement ni Gov. Lacson nagasiling nga pagod sang ginapangatubang subong nga problema kag papahangkat sa nga probinsya dala sa ring pandemya COVID-19 pinaka-importante para sa iya pag-sugod, pag-umpisa sang bagong nga tuig, ining nga tuig 2022, plastado na ang tuigan nga pundo sa nga probinsya, kag ang tutukan na lamang kung na paano ma-implementar ang mga nakaplastar na nga mga programa kag proyekto. Ang hambal sa gobernador nga ang ini nga natawag nga annual expenditure program kindisenyo ini parang mas ma-address pa ang importante nga mga concern sa pugos nga probinsya. Ang COVID-19 nga halit action Brian dikit malipatan hambal sa nga gobernador muning sa gintunaan kun nga ang nagatrasar ang day-to-day operation, nag-apekto sa business operation. Ang nabutang gini sa medyo delikado sitwasyon sa ikalulawas ang mga Negrosanon. Sa pwede, no? Kaina sa hapon, right after sang pag-aprobar sa sangguni ang padaluwigan, ginayon nagsumbrayakin endorse ini ang annual budget sa talarapan ni Governor Bong Lacson. Agti, kung waay kitman sang gobernador para mahingagaw para masubong masibos agag sobray or buwas nga adlaw matigayon niya na ini nga mapermahan. So, kung basihan naton nagligad ang sobray nga tuig, kung maduruman ko hindi ko lang mapiyo ko na mo ng pizza. November 14, tumala mo kung di ko magsala. November 14 man to, 2020, saan ginaprobahan no, ang 2021 budget. Naman yung budget sa mga 4.4 billion pesos. Ano mo amo ba na, no? Kay mati, November 16 ka na subong. Why naman sang dapat ang sumbray ring lalisan kag diskusyonan gid. Kay ang ginahingagaw diri action
prima plastar temprano pang budget kay ang tutukan sa gihapon COVID-19 response. Now, lain ini subong kay kundi election favor gid man subong. Aha. Galing kay hindi gid man kinasili ang sumpra nga daw hindi gid man tanto kasing kisang enkwentruhan ay subong pa isang probinsya nga level. Unlike ng ligad pala mga tinuig to. Dum ka to nga ang paengkwentruhan na ibla sang Alvarez kag Baranyon. Yes, correct na. Pati si Alvarez Axon Bray, Vice Governor to, di siya nagaserve bilang presiding officer. Ang katindo that time nga governor, si the late Governor Alfredo Marañon, nalabutan to sumbray December na, di ba? Dodugay ito na human ang diskusyon to. O kung di ka magsala daw, nag-re-enact pala itong budget to. Ay, amo to nga time, election man to, 2016 to, kung parang ito ka magsala. No? Isa bang election favor, daw ay masulit O kaya sumbray smooth ang ginpatagay nga budget deliberation, pisahada ni October 27, kinsundan October 28, kag ang katatusan nga budget hearing, ginpatagayon nagligad nga Nobyembre 10. Agsumparay kay pagod man sa COVID-19 pandemic, why naging patawag ang iban nga mga department kag division head, kundi ang mga major departments lamang sumpray mga importante pala nga mga departamento nga mayara sang gin propose dako nga waga pundo ang mga ila sa naging patawag. So ang kabugusan nga annual budget dako ini kay mas dako sang mga 20% ang pagsakaya sari, no? 20% 5.7 round off lang 5.7 billion pesos. So mga 2021 4.4 billion. So dako gid, no, mga 20% higher than the budget of 2021 na 4.4 billion ka pesos. Ang ginatawag big chunk o kung baligin painan sang dako, no, nga pundo amoning special purpose appropriation. Ang SPA nga ginatawag 2.1 billion na makatong sumpray sa SPA. So 37.45% ina siya. Ang MOOE, ang maintenance and other operating expenses, 1.8 billion, 31.69% ina siya. Ang personal services, ang PS na ginatawag, 1.7 billion, 30.65% na sa budget. Samta ang ginatawag na capital outlay, mga 12 million pesos, sa mga 21% ng 5.7 billion ka pesos. Yari kaina, ang antes ang sumbaragin pulpugan kay Vil ni Vice Governor Jeffrey Ferrer among reserve presiding officer. Era masasanggin basa ang sumbaragin statement mo. Ang papasalamat yaman sa mga nagtagsang kooperasyon, mga provincial board members. Papasalamat yaman sa kay Governor Bong Lacson. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. To my fellow members in Sangguniang Panglalawigan, ladies and gentlemen, today we hold the first face-to-face session in several months. Together with this occasion, it is with great pride that we pass today our appropriation ordinance for the 2022 annual budget for the General Fund and EDB for the province of Negros Occidental. General Fund amount of 5.719,337,346 pesos. That is under general. EEDB, the amount of 883,846,174.37 pesos. That is under the amount of budget allocated to EEDB. I would like to commend our board members for their cooperation during budget deliberation. To our Governor Bong Lacson, we endorse to you today's approved 2022 annual budget ahead of our deadline. May this approval lead to more efficient and prompt delivery of projects aimed
to uplift the lives of our beloved Negros. May God bless us all. The 2022 annual appropriation budget of Negros Occidental is hereby approved. Kay nasasangguni ang pandalawigan. Report gikan sa Kapitolyo Provincial, aksyon na malon hirvoya mga ka-aksyon sa diin kaman nga pinabahin sang Pinas. Labuton ka sa amos sa di balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Okay, salamat Action Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial na may man kunway gid sang damo nga inkwentro no sa kaangay sini nga mga sitwasyon pero hindi man pagpatamaan ko isa nga kung hindi ka mo inkwentrohan ay daw pabayaan na lang bisan di na magkalaamo ang resulta bla. Action Firing Line. Mayara na mo tungod nga isa ka mo katuhog bisan nakita nyo na gid nga hindi amo hala pawalaan nyo na lang nagaepekto na sa inyo man nga liderato. Sige, ginaendorso to sa inyo sa sining nga panahon amat-amat. E3 Bio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why at the main nag-amat ang sulod. Ako I started as a news writer.
So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang News and Public Affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod po ito nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo ko sa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon. Hindi gid maayo. Sige, sa kaban kala ni, no? Pwede ka take out pero bawal mag dine in. Pero way pa na subong ha. Ang ibanda daw nagahimo naman sina pero I don't know kung ano pag-intindi lang sina. Action Firing Line. Why na kita oras makaksyon sa ato nga pagpangalagad standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman sa Action Brian mo din nagagdagin sa inyo maghilibati kita buwasa sa among yapon nga istasyon sa kag oras sa mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas labuton kasamon sa balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.